Okay, mayong gabi gid sa aton mga kauturan dira. Kag salamat gid sa grasya sang Ginoo nga nagapadayon sa aton nga kabuhi. Kag salamat man sa pag-upod ninyo sa sini nga pagpangalagad. Nga mabatian naton ang pulong sang Dios nga nagahatag sa aton sang pagpabakod. Kag bag-o naton pamalandungan ang pulong sang Dios, yari anay ang isak ambahanon para sa tanan nga ang titulo, alam kong may magagawa ang Diyos. At alam kong mayroong magandang mangyayari sa iyo. Ari ang isa kang bahanon nga para gid ini sa imo. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang sama ko. Alam kong diringgin ng Diyos ang sama ko. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya, alam kong diringgin ng Diyos ang sama ko. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Mayroong magandang mangyayari. Utod anuman ang ginapangatubang nimo subong sa mga kabuhi, tuuhi nga may maayo gid nga resulta. Kag may maayo gid nga palabuton. Kag
mag-interbinar ang Dios nga obrahon niya sa imo nga kabuhi. sa'yo kung lalapit kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit ka kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Kung lalapit kay Jesus. Kung lalapit kay Jesus. Utod, salamat gid sa padayon nimo nga pag-upod sa sining pagpangalagad. Kay bangod hindi maayo ang panahon, so pakamaayo na lang namon nga hiwaton naton sa online ang aton nga prayer meeting. Kag sa sining aton malipot subong pagtuon ang pulong sang Dios nga ginhatag sa aton makita sa Salmo kapitulo 3. So subong ari ako sa siyap ni Nayume, dire naton pagahiwaton ang aton nini nga malipot nga pagtuon. Kung may ara kamo dira nga Biblia, buksan ninyo sa Salmo kapitulo 3. Bag-o lang nagbalik ang internet sa shop. So kay inaayawan pa ko pangita kung di na ako makapanood. Gani mas maayo samtang hulat kita nga naga-loading subong ang akong computer. Buksan naton ang aton nga Biblia sa Salmo kapitulo 3 bersikulo 1 pakadto 8. Ang pulong sang Dios nagasiling akon siya basahon. Ginoo, kadamo sang akon kaaway, kadamo sang nagakontra sa akon, nagasiling pa sila nga hindi mo kuno ako pag luwason. 3. Pero ang matuod pareho ka sa tami nga nagaprotektar sa akon, ginapadaog mo ako kontra sa akon mga kaaway, kag ginapalig-on mo ako. 4. Nagapanawag ako sa imo Ginoo, kag ginasabat mo ako sa imo balaan nga bukid. Kag tungod kay ginabantayan mo ako makatulog, kag makamata ako. Bisan pa linibo ang akon mga kaaway nga nagalibot sa akon, hindi ako mahadlok. 7. Sige Ginoo, nga akon Dios luwas sa ako. Kay sadto gani gin pakahuy-an mo ang tanan ko nga mga kaaway nga malaot. Ginkuhaan mo ang ila ikasarang. Ginkuha mo ang ila ikasarang sa paghalit sa akon. Ikaw Ginoo ang akon mangluluwas, kag nagapakamaayo sa imo katawhan. Magapangamuyo kita. Ginoo, salamat gid sa imo pulong nga amo nabasahan sa sinulatan ni David. Tagay kami sang prinsipyo nga mauyatan sa amon kabuhi. Kag kun sa diin gabay mabaton sang imong mga katawhan, ang kamatuoran nga luyag nimo ipaabot sa amon sa sining nga gabi. Gani utod, hindi na kita magdugay ang titulo sang sining nga pagtuon. How to deal when we experience pressure in life. Ang Salmo kapitulo 3 sa 1 kag 8, isa ka pangamuyo ni David sang tinion nga ara sa katalagman ang iya nga kabuhi. Sang tinion nga ginhingabot siya sang iya nga anak nga si Absalom,
nagrebelde batok sa iya nga luyag kwaon ang pagkahari, kag buslan niya ang iya nga amay, kag may sobra ni libo ka mga Israelita nga nagakontra sa iya, kag nagupod sa iya, nga kung sa diin biskan ang maayo niya nga manuglaygay nga si Ahitopel nagupod kay Absalom. Kag diri na eksperyensyahan gid ni David ang grabe nga pressure sang iya nga kabuhi. So kung nadumduman naton sang nagliligad pagid nga mga binulan, gindala ko ni siya nga mensahe sang didto ako sa may sa may esplanade sang Iloilo. Galing lagi ulanan kami didto hasta sa ulihi nga nagbundak gid ang ulan. Nagkadto kami sa idalom sang Taytay na brownoutan, wala sang suga. Pero sa gihapon natapos ang ina nga pagbantala. Kag ini parto ni siya sang aton nga pagtuon. Ikaduwa nga bahin. Kung ikaw si David, kag kung may pressure ikaw nga ginapangatubang subong, ano bala ang imo nga pagahimuon? Amoy na ang ibilin ko sa imo. Paano bala ikaw magresponde? May araman ko nga ginobra nga wali anay, ang titulo sina sala o salig. Masalig bala ikaw sa Dios sa imo ginapangatubang nga sirkumstansya, o kung magasala ikaw nga magpangita ikaw sang bulig kung sa kay sino pa o kung sa bisan diin. So sa sining aton nga pagtuon gabay nga magdala ini sang pagpakamaayo sa imong kabuhi, nga aton matun-an kung ano ang natun-an man ni David nga iya ginobra sang tinion nga nag-abot sa iya ang ini nga sitwasyon. Tag-aton diri nga makitaan nga kung sa diin sa magambal kagani sang pressure, magambal kagani kung sa aton nga isa ka butang o kung isa ka senaryo sa aton nga kabuhi nga hindi na naton masarangan, o kung isa ka sitwasyon nga kung sa diin daw wala ka na nakahibalo kung ano ang imo nga paghimuon. Ang hambal sang Merriam-Webster, ang pressure kuno pressure is the continuous physical force exerted on or against an object by something in contact within. Daw kaangay siya sang isa ka bagay nga kung sa diin gina pressure gid siya o kung ginayupi, ginadot-dot o kung ara sa isa ka senaryo nga kung sa diin daw wala na siya sangguan. So daw kaangay man sa aton nga kabuhi nga naka-experience kita sang senaryo nga kung sa diin wala kita nakahibalo kung ano ang aton paghimuon. So sa sini nga gabi matun-an naton ang prinsipyo nga natun-an man ni David. Ang pressure nga na-experience ni David, hindi lang physical nga pressure ang iyang na-experience. Kundi makita mo natin ang spiritual, emotional, kag bisan pa sa financial, kag nga pressure, iya man nga na-experience yan. Nga nagambal ko, hindi lang physical ang na-experience ni David. Sa physical nga pressure, si David, permi lang ara sa katalagman ang iya nga kabuhi. Sa spiritual man nga pressure, hindi na siya makapangalagad sa Ginoo, hindi na siya makapalapit sa Jerusalem. Nga kung sa diin na-experiensyahan man niya, nga kung sa diin malayo na siya sa Diyos. Sa emotional nga pressure, grabe ang kagamo sa panimalay ni David. Ginahingabot sa sang iya bata, nagailinaway ang iya kabataan, nagatalaplaag ang membro sang iya nga panimalay. So sa emosyon gid lang nga sitwasyon goro ni David, lalo na sa aton, ang pinakamasubo nga dangatan sang isa ka panimalay kung ang isa ka panimalay nagabaying bahin, kung ang isa ka panimalay nagailinaway. Kag bilang amay sang isa ka panimalay, nagatugay na sa sang emosyonal nga kung sa diin biskan pa nagadala gani isang pagbalite anon sa aton nga lawas, hindi na kita makatulog sang maayo, ginapanumdum ta na lang kung anong kahimtangan sang imong mga kabataan. So budlay nga senaryo ang ginapangatubang ni David, lalo na nga hari sa sang Jerusalem, tapos subong wala na siya ginakilala nga hari. So kung sa aton kabuhi, very stressful gid ang kabuhi ni David.
Kung baga ara sa senaryo nga kung sa diin wala na siya sang iban nga dalaganan kag palapitan. So amo ni kahimtangan ni David kag biskan pa sa financial nga pressure na experiencean man ni David. Kung sa diin nga nagapangdaang-daang na lang si David kag ang iya mga tinawo para gid lang makakaon. So may mga katawhan man nga nagaunong sa iya, among nagasuporta sa iya nga nagahatag sa iya sang mga pagkaon kag makaon sang iya nga mga soldado. Utod, ano man subong ang imong nga naagyan, masubra pa dira ang naagyan ni David. Kung si David ginbuligan sang Dios kag nakagawas o kung nakaguha sa sina nga sitwasyon, ako nagapati nga ano man subong ang ginapangatubang nimo, sarang makabulig ang Dios sa imo nga ginapangatubang. Makaamin bala ikaw sina. So ang pamangkot nga aton pagasabton, ano bala ang aton himuon kung ma-experiensyahan naton ang kaangay sini? Una nga aton nga pagahimuon kung maka-experiensya kita sa pressure sang kabuhi, ano man na? Pressure sa trabaho, pressure sa imo panimalay, pressure sa imo nga pagpangalagad, sa ministry, pressure sa relasyon nimo sa inyong mag-asawa, sa ano man nga aspeto. So pwede naton ni ma-apply ang matun-an naton dere sa na tabo sa kabuhi ni David. Una, be honest with God about the pressure you are facing. So maging hungkag ikaw, maging hayag ikaw nga ihambal naton sa Ginoo kung ano man ang imo subong gina-experiensyahan, imo subong nga ginapangatubang. Wala ko nagambal nga wala ina nahibaluan sang Dios, pero mas maayo gid nga kita mismo magdulog sina sa iya nga magpangayo kita sang bulig sa iya. Bersikulo 1 aton basahon sa Salmo kapitulo 3. Ginoo, kadamo sang akon kaaway, kadamo sang nagakontra sa akon. So amo ining ginobra ni David. Wala sa sang iban nga dalaganan, wala sa sang iban nga tuaran sang iya nga mga sang iya nga sitwasyon nga ginapangatubang, kundi ginadangop niya sa Ginoo. Tag bukas si David sa pagdulog sina sa Ginoo nga daw kaangay lang may ara sila nga close personal nga relasyon sa isa kag isa. Kay kung wala ikaw sang personal relasyon sa Ginoo, hindi ka gid makasugid sa iya kung anong problema nga imo nga ginapangatubang. Be honest sa ginapangatubang nimo sa Ginoo. Kung problema nimo sa imo panimalay o kung problema nimo imo mga kabataan, dala sa Ginoo. Kung problema nimo ang relasyon nimo sa imo asawa, sa imo bana, dala sa Ginoo. Kung problema nimo sa imo nga trabaho, sa imo nga amo, dala sa Ginoo. Kung problema nimo sa hilikoton sa Ginoo, sa ministry nga gintugyan na sa imo, dala sa Ginoo. Ihatag sa iya ang imo nga kabug-atan. O galing lang ang masubo galing nga nagakatabo sa aton, 5 minutos pa lang gani nga ginatag naton sa Ginoo nga aton kabug-atan, gintugyan naton ini sa iya, kag daw wala man gyapon sang pagbag-o nga natabo, ginakulo ta man gyapon, ginakuha ta balik kag kita man gyapon ang gapanumdum ka nagakulo. So sa kagabihanon hindi ka na makatulog, hindi ka na makabayad sang imo utang, ni wala ka na sang kalipay sa pagpangalagad, ni daw hindi na masolusyonan ang problema nga imo ginatubang. Hindi amo siya na. Pero gatugyan ikaw sa Ginoo, kabug-usan nga itugyan nimo ini sa tanan. Itugyan nimo ini tanan. Do kaangay bala sang hambal ni Pedro nga cast all your care, nga magambal ka word nga casting, tinaga na sa mga fishermen mo, sa mga mangingisda, nga ang lambat magkadto sila sa lawod, wala na nila ginatagon ang lambat. Sa amon ang tawag tagon, inang ginaladlad nimo ang lambat sa dagat, ginatagon na siya. So wala sang may nagaladlad sang lambat nga tunga lang ang iya nga ginatagon, kundi ginahulog niya ini tanan kag ginapabayan nga kung sa diin pagkabuas may makuha o kung may madawi gid siya. Kung baga mali Pedro, kung ano man ang inyo nga mga palaligban, itugyan tanan sa Ginoo. Nahibaluan gid ni Pedro ang prinsipyo sa sinang aspeto nga magambal sa gani, hindi lang ang gamay o kung ang iban, kundi ang tanan nga mga ginapaligban sang tawo, itugyan nimo sa Ginoo. Ihambal nimo sa iya, idangop nimo sa iya, kay ako nagapating ang Ginoo nagapamati gid sang imo nga problema nga ginapangatubang subong. Ining natabo sa kabuhi ni David, wala niya ginpamangkot ang Ginoo, nga amo si ni Ginoo ang natabo sa akon,
Tag nga amo sini ang akon nga na-experience yan, kundi iya ginpahayag sa Ginoo nga Ginoo amo ini subong ang akon ginapangatubang. Kumbaga wala nakita ni David ang problema nga iya ginapangatubang. Kundi ang problema nga iya nga ginapangatubang gindulog niya sa Ginoo. Amo nang iya nga ginobra dere. So maging hungkag ikaw nga itugyan nimo sa Ginoo kung ano man ang problema nga ginaatubang nimo. Kalabanan bisaton once may problema kita nga ginapangatubang sa ano man nga aspeto sa aton nga pagpangalagad, sa personal man naton nga kabuhi, sa personal mga relasyon, kalabanan sa aton nagadalagan kag nagapalagyo kita sa Ginoo. So ang ginobra ni David, wala ya ginobra ina, nagdangop siya sa Ginoo. Be honest with God about the pressures you are facing right now. Kung ano man ang ginapangatubang nimo subong, palapit ka sa Ginoo. Kay ang Dios ara siya nagapamati sa aton. Ikaduha, anong dapat naton nga matun-an nga prinsipyo diri nga gingamit ni David o kon ginobra ni David sang tinion nga nagapangatubang siya sa pressure sang iya nga kabuhi. Kaduha, be still. Recognize your dependent on God. Abala sa verse 2, nagasiling pa sila nga hindi mo kuno ako pagluwason. Pero anong ginobra ni David? Be still. And he always recognize and he recognizes dependent on God. Di bali na kung ano man ang ihambal sa iya sang tawo, hindi ka pagluwason David sang imo Dios. Pero si David, be still. Nga nahibaluan niya nga siya nagasalig lang sa Ginoo kag nahibaluan niya nga ang Dios amo ang magaluwas sa iya. So utod, ano man nga circumstansya ang imo subong ginapangatubang, be still. Ano man ang ginahambal sang iban nga tawo sa imo, ang imo negosyo maputo, be still. Ang imo nga utang hindi mo na mabayaran, be still. Ang imo relasyon hindi na kamo magkabalikan, be still. Ang pag-eskwela sa imo kabataan hindi mo na mapabuto sa eskwelahan, be still. Ang relasyon nimo sa imong katrabaho hindi na siya ma-reconcile, be still. Dependent on God. Ano man ang ihambal sang tawo sa imong palibot, patihi hambal lang na sang tawo. Ano man ang sitwasyon sa imong balatian, ginambalan ka man sang doktor o kung ano man nga balatian ang ginapangatubang mo subong, hindi ka na mag-ayo. Pero ang mahambal ko sa imo, be still and know that God, be still, ang hambal sang Diyos sa Psalms chapter 46 verse 10, be still and know that I am God. So, be still, recognize you're dependent on God, nga sa Diyos gid lang ikaw nagasalig, biskan ano pang ihambal, ihaboy sa imo sang tawo, magsalig ka nga may pagahimuon ang Diyos sa imo nga ginapangatubong subong nga circumstansya. Katatlo, kag diri ako madulog pero medyo lawig ni siya. Be reminded what the Bible says about God. Hindi pagkalipati kung anong ginhambal sang Diyos sa iya pulong. Ini nga mga prinsipyo, wala ko ni ginahatag sa inyo, bangod kay natabo kag na-experiensyahan ini sa akong kabuhi, kag matuod gini. Kundi ini nga prinsipyo nga ginhatag ko sa inyo nga dapat ninyo tipigan, kag dapat ninyo nga tuuhan, bangod ini gintagna kag ginbutang sa iya nga pulong. Nga kung ano ang ginhambal sa iya pulong, tupon ginaya sang Ginoo nga matuman kung ano ang ginhambal niya dira kag ginpromesa niya para sa imo. Be reminded what the Bible says about God. Ano bala ginhambal sang pulong sa kabuhi ni David? Versikulo 3, ginhambal niya, God is my shield. Ano man ang ginapangatubang ni David? Nahibaluan ni David nga ang Diyos amo ang iya taming, iya panagang, nagaprotektar sa iya, ginakusaran man siya, ginapatupatuan man siya, ginahingabot man siya, nakahibalo kita. Nga once maghambal ka gani isang taming, siya ang nagapreserba kag nagaprotektar sang imo nga kabuhi. Ganing isa ka Kristohanon nga ginahingabot sa mga katawhan nga nagakontra sa kamatuoran o kung gina-persecute ikaw, ginahingabot man nila kag gina-persecute ang Ginoo nga nagadepensa o kung ang Dios man amo mismo ang ila nga ginahingabot. So sa kabuhi ni David, ang balay sa verse 3, pero ang matuod pareho ka sa taming nga nagaprotektar sa akon.
Kung ang Dios nagaprotektar sa imo, wala sang iban nga makahalit. Amo lang ganing hambal na konto ka nagligad nga adlaw kay Mrs. When God bless you, no one can curse you. Kung ginpakamaayo ka sang Ginoo, wala sang may makapakamalaot sa imo. Biskan hambalan ka pa nila nga gabay pa mapatay ka, sindihan ka sang kandila, maputo man imo negosyo, o kung hindi na da swerte, ginapakamaluot ka, ginahambalan ka sang hindi maayo nga tinaga. Once nga ang Dios ang nagpakamaayo sa imo, wala sang may makapakamalaot sa imo. When God bless you, no one can curse you. Sa dinan natabo, ang mga Israelita, napakamalaoton tani sila kay Balaam, pero wala ginhimo ina sang isa ka propeta. Kay hambal to niya, ang ginpakamaayo sang Dios hindi ko pwede pakamalaoton. Gimbayaran siya, tagaan siya sa emosyon pakamalaota lang ang mga Israelita, pero ang hambal sa siya nga propeta, hindi ko pwede pakamalaoton ang ginpakamaayo sang Ginoo. Instead nga ginpakamalaot niya ang Israelita, ginpakamaayo pagit gani niya. So mo nang katahom sang Dios ta nga kung siya din, kung siya ang kung siya ang imutaming, siya ang nagaprotektar sa imo, siya ang nagapakamaayo sa imo. Hindi ka magpate nga kung siya din magadulot ang pagpakamalaot sang iban nga tawo sa imo nga kabuhi. Amo na gani hambal sang Bombay din nagligad do. Kay bala mo na gani may nabilin pa kami nga ginabayaran sa printer nga ginkuha namon. Nga agin bayaan mo to ang shop nimo sa guha, didto ang swerte. Dire wala di swerte sa sulod. Ginsabat ko siya, wala kami gapati sa swerte. Kagambal to niya, do ginachantingan niya kubla, may tinaga siya nga ginamit lang, nga hindi na akong maintindihan, base ginapakamalaot sa kuniblaw. Pero kasulod siya akong pangunahuna, kung pakamayuhon ka sang Ginoo, wala sang iban nga makapakamalaot sa imo. Baka wala ko gapati sang swerte. Nga nakaibalo ka bala, biskan si Joseph, sang tinion nga gindala sa Ehipto, nakakilala ka na, nakaibalo ka, wala siya nakaibalo. Isa ka Israelita, bata ni Israel, nga kung sa diin, ginisaan sa sangyaotod, gindala sa Ehipto, kag pag-abot sa Ehipto, biskan amo man adto nga senaryo ang iya nga naagyan, biskan hindi pa pabor sa iya ang sitwasyon. Sa gihapon, ang Dios nagpakamaayo sa iya, bangod ang Dios naging kaupod ni Jose. Butsilingon, biskan hindi pa pabor sa imong sitwasyon. Kung ang Dios mag-ubra sang pagpakamaayo, pagi sa imong nga kabuhi, iya kagid pakamaayohon. So ining shop na konsumo nga dire mismo sa sulod, gambal sa hindi swerte. Ay, praise God. Damo man ko sang customer nga ginoobra. Kagabi nagpulaw kami. Karon mapulaw naman kami sa pag-obra. May stinta naman ka foldable pan nga gin repair sa aton si Ma'am Jenny de la Cruz. Ma'am Jenny, salamat gid sa imo nga kabuhi. Nagligad kay Capman. Damo sang customer man nga ginapadala ang Ginoo. Biskan hindi pabor ang sitwasyon. May duwa ka agi kung paano ka pakamayuhon sa Ginoo. Natural way of blessing and supernatural. Ang natural way, kung maayo ang imo nga shop nga ginabutangan sang imo nga negosyo, damo permi access ang tawo, permi ginalabay-labayan, natural way lang na ang imo trabaho, natural way na. Pero may supernatural. Biskan ang akon shop ara pa sa sulod. Kay bangod ang Dios among nagapakamaayo, hindi ko man kilala ang ina nga tawo. May gamiton siya para makatransaksyon ako sa iya, nga maka-income ako o kung makasulod sang makakuha ako sang customer nga kung sa diin magasupply sang akon pangkinahanglanon. Hindi ko kilala ang ina nga mga tawo, pero gina-repair sa aton nga naobra na kon ina. So ambot ko silingon nga kung sa diin ang ginistoryahan naton dere nga ginapahanumdum ko kamo kung ano ginhambal sang Ginoo. God is my shield. Siya ang aton taming. Nga kung ano man ang ginabalak sa imo kaaway, kung ano man ang ginapakamalaot sa imo, kung ano man ang ginahingabot sa imo, tuuhi nga siya ang naga-protectar kag naga-pakig-away man para sa imo. Hindi na makadulot kag hindi ka da magpati. When God bless you, no one can curse you. Balik-balikon ko na, obrahan ko na gani siyang wali para aton paginmahangpan kung anong buot silingon sina. Ikadua, hindi lang nga ang Dios among aton tameng, God answered our prayer. Ang Dios among nagasabat sa aton pangamuyo.
Hambalya sa 4, nagapanawag ako sa imo Ginoo kag wala siya nagambal, wala mo ginapamatian akong pangamuyo. Wala siya nagambal nga kahinay sa imo magsabat sa akong pangamuyo. Ang ambal ni David, ginasabat mo ang akon pangamuyo sa balaan nga bukid. Si David wala sa Jerusalem, nagapalagyo siya bangod sa ginobra sa iyang bata. Pero sa gihapon, naibaloan ni David, biskan sa diin siya makadto, ang Dios nagasabat sa iya sa balaan nga bukid sang Dios. Katahom. Utod, biskan sa diin ka man, ano man nga sirkumstansyang imo ginatubang. Dangop sa Ginoo, kay siya nagapamati sa aton. Ikaapat, hindi lang akong sa diin. Ikatatlo, hindi lang nga God is my shield, God answer our prayer, kundi God watch over us. Siya ang nagabantay sa imo. Ngambal niya sa 5. Lantaw naton kung anong ginambal kagin pahayag ni David. Nga ginakilala niya nga ang Diyos among nagabantay sa iya. Gani hindi ka magkadlok kung ano man ang ginapangatubang nimo subong. Kay masaligan ang Diyos sa iya nga ginhambal nga promesa. Kag ini nga promesa hambal niya sa 5, tungod kay ginabantayan mo ako, makatulog ako kag makamata pa. Hindi tanan nga nagkatulog nakabugtaw, hindi tanan nga naglakat nakabalik. Kung nakabalik man kita, kag nakabugtaw man kita sa aga, ina bangod kay may nagabantay sa imo. God is watching us. 4, God gave victory over impossible circumstances. Ang Diyos nagahatag sa kadalagan, biskan pa sa circumstansya nga kung sa diin nalantaw nimo do napunaw ikaw do imposible nga hindi na ikaw maging madinalagon. Nabalya sa 6, bisan linibo pa ka mga inaway ang nagalibot sa akon. Isa lang si David, nilibo nga mga inaway ang nagalibot sa iya. Pero ang hindi ako mahadlok. Nga wala nagakahadlok si David, biskan nilibo ang nagalibot sa iya. Hambalya sa 7, sige Ginoo nga akon Dios, luwasa ako kay sadto gani gin pakahuy-an mo ang tanan ko nga mga kaaway nga mga malaot. Wala nadlok si David, anuman ang iya ginapangatubang, bangod kay ang Dios among nagaluwas sa iya. Ang Dios among nagahatag sa iya sang kadalagan. Amo ini ang rason nga si David wala nadlok sa linibo nga mga inaway niya. Bangod sang sinang bersikulo 7 nga iya nga ginatindugan kag na-experiensyahan sang una. Sang una anay Lord, ginbuligan mo ako, ano paihan subong. Bangod ang Dios amo ang iya manluluwas. Nga sadto anay, pila ka beses nagapangatubang si David sa katalagban. Batok sa iya mga kaaway. Pero ang Dios amo ang nagpadaog sa iya. Bisan pa sa anuman nga biskan daw sa sitwasyon ni David nga kaimposible nga maging madinalagon siya. Na-experiensyahan ina ni David sa madamo nga bisis. Kag ang pinaka na-experiensyahan niya nga hindi gid naton malipatan amo ining hitabo nga kung sa diin natabo sa Samuel kapitulo 17. Utod of din ninyo anay ako, aton anay ini nga pamalandungan sang makadali kay 30 minutos pa man lang, 40 minutos gapromisa akong matapos kita sa sini nga pagtuon. Nga grabe ang kumpiyansa ni David. Nga sa sitwasyon niya nga ginapangatubang, batok sa pagingabot sang iya nga bata, batok sa linibo nga nagakontra sa iya, biskan ang iya nga manuglaygay, biskan si Simay nga nagapakamalaot sa iya. Nasang tinion nga nagapalagyo si David, ginsugata sa ni Simay. Kag pagsugata siya ni Simay, ginabato kag ginaakusaran. Maayo na lang na si imo nga ginkuha sa imo ang ginharian. Bangod kay manugpatay ka nga tawo, ginkuha mo ang ginharian kay Saul, karon ginkuha na sa Ginoo ang ginharian kag ginahatag sa imo nga bata. So karon hambal sang bodyguard, ang kilan nga bodyguard nga general ni David, hambal to niya. Sinuning ido nga nagapakamalaot sa imo, tuguti ako nga patyo na akon siya. Pero ang hambal siya ni David, pabay lang siya. Kay kung ang akon bata gani nagahingabot sa akon, ano paayhan ining kaliwat ni Saul. Base pala makita sang Dios ang akon nga kahimtangan. Kag ining akon sitwasyon subong nga na-experiensyahan iya nga baguhon kag maluoy siya sa akon. Grabe nga naibaluan ni David nga biskan amo atong natabo sa iya. Nakaibalo siya nga luwason siya sang Ginoo bangod ang natabo sa iya isa ka pagdisiplina lang.
Bangod na eksperyensyahan niya ini sang madamo nga bisis. Basahon naton sa 1 Samuel kapitulo 17. Ngambal to ni David, kuni may pag-away, may paghangkat talin sa Filistinyon, kagina hangkat nila ang mga Israelinhon nga kung sa diin ang pinakamaayo nga hangaway sang Filistinyon, ginahangkat nila ang mga Israelinhon. Adlaw, hapon, ginahangkat sila, pero wala nagabato ini mga Israelita. Tagbiskan pa gani, sa sulod sang 40 ka adlaw, wala gid sang may nangahas nga nagbato sa ila. Hasa sa uli nga nag-abot si David, ginagambal si David, sino ning putyong? Di ba mo gimana? Supot, uncircumcised, nga nagapakahuya sa mga Israelita, kag wala sa mga Israelita nga nagabato sa ila. So, ara si David, gingamit siya sang Ginoo, nga kung sa din maging madinalagon siya bato kay David. Abi mo kung anong ginhambal ni David sa iya. Ambal ni David kay Saul. Hindi ka makasarang, ahambal ni Saul kay David, hindi ka makasarang sa pag-away sa iya, bata pa ikaw. Kag siya dugay na nga naging sundalo. Grabe ang nakita ni Saul sa kabuhi ni David. Bata pa lang kag hindi hangkilan sa pagpakig-away. Ikumpara nimo kay Gulayat, nga to'y eksperto to sa pagpakig-away. Karon padayon kita. Pero ang sabat sa iya ni David sa 37 sang 1 Samuel kapitulo 17. Ang Ginoo nagluwas sa akon sa leon kag uso, kag magaluwas man siya sa akon sa sining Filistinyon. So nakita naton ang kumpiyansa ni David. Hindi siya bangod kay patay niya ang uso kag leon, kundi bangod ang kumpiyansa niya ang Dios nagluwas sa iya sa layon kag uso. Gani kung ano man ang ginobra niya sa layon kag uso, himuon niya man sa kay Gulayat. So ara na, palapit na kita sa isa ka hitabo nga kung sa diin naging highlight sa kabuhi ni David. May paghangkat ara si Gulayat sa piyak. Kag si David nag-challenge nga nagbaton sang paghangkat ni Gulayat nga siyang magapakigbato sa iya. Bala mo strategy na sang mga pagpakig-away sang una para hindi maging madugo ang pag-away. Ang ginahimo anay sa mga soldado, ang pinakamaayo ninyo nga hangaway kag mga manug-away among paawayon ninyo kag kung sino malupig maging ulipon ang piyak nga grupo kung sino man ang naperde sa ila. So amo nang stratehiya nga ginhimo nila. So karon ini si Gulayat, eksperto ni siya sa pakig-away. Kaya ang pagpakig-away ni Gulayat, close manhan. Kumbaga, one-on-one. Kaya mo na ganing paghambal to ganin ni David, hambal siya ni Gulayat, palapit. Kay gusto ni David, kaya balto niya, kaya ang imo lawas. Akon ipakaon sa pispes, kag sa mga talunanon nga sapat. So, ang gina-expectar ni Gulayat nga pagpakig-away, mapalapit gid siya si David, kay para mas dasig niya malupig, kay bangod dira sa eksperto. Pero ang sabat siya ni David, nagapalapit ka sa pagpakig-away sa akon nga may espada, kag bangkaw, kag sumbiling. Pero ako nagapalapit sa pagpakig-away sa imo sa ngalan sang Dios nga makagagahom, ang Dios sang hangaway sang Israelinhon. Nga imo ginahangkat sa sining adlaw ang Ginoo magatugyan sa imo sa akon kamot. Grabe ang kumpiyansa ni David. Maging madinalag-on ako sa sining nga pagpakig-away, hindi bangod sa akon abilidad, kundi bangod ang Dios among magatugyan sa kay Gulayat sa akon nga kamot. So sang sinanga tinion, na perde ni David si Gulayat bangod kay sa bulig sang Ginoo. Kag ginkilala ina ni David, hindi bangod sa iya nga pagpakig-away. Utod kung ginduwas gani kita niya, kung gimbuligan gani niya kita sa nagliligad, ano paayhan subong? Gani ako nagapati, dumduma utod kung ano ang ginpromesa sang Dios sa aton. Kung ano ang iyang ginpromesa sa imo. Kung ano man subong ang imo nga ginapangatubang, ang Dios among magahatag sa imo sang kadalagan sa imposible nga senaryo nga imo subong nga ginaagihan. Amoy na ang kumpiyansa ni David sa iya nga pagpakig-away.
Kag amo ining aton nga natun-an sa malipot naton nga pagtuon. Kung nagapangatubang man ikaw sang grabe nga pressure sa imong nga kabuhi, be honest. Isugid tanan ina sa Ginoo. Be still nga ikaw nakadepende gid lang sa Ginoo. Be reminded what the Bible says about God. Kung ano ang gipromesa niya sa imo kag sa aton nga makita sa iya nga pulong, tuuhi ina kay ang Dios masaligan gid sa iya nga promesa. Kag bilang pagtakop sa bersikulo 8, ang pinakaulihi nga bersikulo, amo ini ang ginhambal niya para sa aton, ang kaluwasan nagikan gid lang sa Ginoo. Gabay nga bendisyonan niya ang iya mga katawhan. Utod abyan ang kaluwasan o kung pagbulig halin ini sa Ginoo. Gani magpangayo kita sang bulig sa iya, kagabay pakamayuhon ikaw sang Ginoo sa anuman nga ginapangatubang nimo subong. So mga utod, aton nga dalon sa pagpangamuyo, day Pastor Antonio, day Pastor Noni, ang aton mga kauturan, ang aton mga pangabuyanan, biskan ang aton panimalay, biskan panghilikoton naton sa Domingong adlaw, aton ina dalon sa Ginoo. Kag biskan pa sa personal ninyo nga pagpangamuyo. Pangamuyuin man ninyo kami. Kag pangamuyuin man ninyo ang aton mga kauturan nga nagakinahanglan sa pagpangamuyo. So magabasa ako sang comment kung sino ang may mga prayer request dira, kung wala padayon kita sa aton nga pagpangamuyo, ako ang magapangamuyo sa inyo. Ginoo, salamat gid sa prinsipyo kag aplikasyon nga amon nga natun-an sa kabuhi ni David. Kag gabay Ginoo nga ining imo nga pulongon magatudok sa tagsa namon ka tagipusoon, nga anuman ang amon ginapangatubang sa kabuhi, maging hungkag kami kag tampad nga isugid namon ini sa imo. Wala kami sang iban nga ginapalapitan kundi ikaw gid lang, kag wala sa iban nga nagapamati sa amon pangamuyo kag nagasabat kundi ikaw gid lang Ginoo paagi sa imo bugtong nga anak. Kag Ginoo, nagatuo kami kung ano ang ginhambal nimo sa imo pulong, gani ginatindugan namon ina kag nakadepende gid lang kami sa imo. Gani pahanumduma kami sang imo mga promesa nga kung sa diin ang imo mga kaanakan hindi mo gid pagpabayaan o kung pagpabayaan. Ang akon pangamuyo sa ginapangatubang subong ti Pastor Antonio sa iya trabaho, Lord, we pray Lord for your intervention. Kag kung ano man ang plano nimo sa iya, subiit o God nga ina tanan matuman. Ano man desisyon nga iya nga pag-aobrahon, Ginoo tagay man sa sangkaalam nga kung sa diin mabinag-binag niya kung anong insakto nga desisyon ang dapat niya nga pagahimuon. Biskan de Pastor Noni o God sa pagdumala sa sining imo mga katawhan, gapangabay gid kami sa imo Ginoo sang imo nga kaalam. Kag bisan pa Ginoo sa iya nga pagpakadto pakare, pagtabok sa gimaras pakadto dere kung sa diin man sa iya klase, gapangamuyo kami sa imo Ginoo sang proteksyon kag preserbasyon pagid sa iya nga kabuhi Ginoo nga kung sa diin magamit pagid siya sa imo kahimayaan. Sa amon mga kauturan sa Lisandra, sa Gimaras, kag bisan sa kauturan namon dere sa City Church, gapangabay gid kami Ginoo nga proteksyon niman ang tagsa nila ka panimalay. Himon iman ang tagsa nila ka pangkinahanglanon. Kag bisan pa Ginoo ang tagsa nila ka pangabuyanan, pakamayuha man nga magdala Ginoo kag mahimun-an man ang tagsa nila Ginoo ka mga pangkinahanglanon sang tagsa nila ka panimalay. Sa tagsa ka may mga trabaho, tagai man sang hiyas ang ila mga kamot kag kapisan sa pagtrabaho. Ngayon trabaho nga ginhatag nimo para sa amon, iniregalo halin sa imo nga dapat namon tipigan kag dapat kaming maging matutom bangod daga pangalagad kami sa imo. Gani salamat gid sa imo padayon nga pagpakamaayo, pakamayuhay mo katawhan, kag bendisyon ni sila, proteksyon ni himun sa pangalan ni Kristo Jesus kag ang tanan magasiling. Amen and amen. Utod bilang pagtakop amo ning ibilin kong ambahanon sa imo, alam kong may magagawa ang Dios. God bless you all. Salamat gid sa aton mga kauturan nga nagasubaybay kay Kagawad Mark, kay Pastor Jose Distro Lorde, kay Brother Joshua nga perme nga nagasuporta sa aton sa sining nga pagpangalagad. Biskan sa pag-post naton sa Facebook, bro, God bless gid sa mga kabuhi, dalayawon gid ang Dios sa imo nga panimalay. Kay Bro JM sa Antique, God bless bro. Kay biskan kay Sis Ninya dira sa New York, Sis Ninya, salamat gid sa inyong kabuhi ni Pastor Boom, sa inyong mga kabataan. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagsuporta sa sining hilikoton sa Ginoo, biskan pa sa Iloilo Christian Mission Church. Nga imo nga mga kauturan dere, kag kami nga bilang kabahin sa sining nga hilikoton,
gapangabay gid kami sa imo kag dako gid ang imo bulig sa sini nga hilikoton. Gani kinahanglanon gid namon ang imo nga suporta para maobra pa gid namon ang luyag ipaobra sang Dios sa pagpangalagad nga mapasangkad pa gid ang iya nga ginharian o kon pagdala pa gid sang maayong balita sa iban. Biskan pa sa aton nga kauturan dira sa kay Sis Jo Cadiz Ogson dira sa Uton. Sis, salamat gid sa imong kabuhi, salamat sa padayon nimo nga pagsuporta sa simbahan. Nakita namon ina kag ang Dios na lang ang magbalik sa imo nga pagpakamaayo. Salamat gid sa padayon ninyo nga pag-upod kag pagsubaybay, sa padayon ninyo nga pag-upod sa sini nga pagpangalagad. Sa Dios gid lang ang himaya. God bless you all.